Man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa Sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Kristal. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Kristal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa, ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang laging magkasama. Yummy, yummy. Aring tubig mo, Cardo. Ara na. Pagkatapos mo kaon, mag-inom ka sang tubig, ha? Inom mo ina. Kaya, ara na yun ah. Bayaan ko na siya. Kuhaon kong akong takurong, kag maglakat na. O Diyos ko, saan pa ini matapos man? Saan pa? Ote, ano ang siling sang Doktor Ma'am Rosa? Wala na ako nagpamangkot. Tungod nakita ko man nga hindi siya maluyag nga pamangkoton. Basi kung... Hindi lang ko pagsugiri, ma'am Hindi man siguro tama kapintas ang Diyos. Nga kuhaon niya ang bata nga ina. Ang ginapalangga naton tanan, ma'am. Ay, dire ka lang anay ha. Makadto ako dito. Nay Rosa, Oh, Susan, Gilbert. luwas na si Kristal. Kagamo man ang bata. Ay, salamat. Ay, abo, Diyos ko. Madamo gid nga salamat. Ay, hoo, gali. Mahanda ako sang pamahaw, ma'am. Kag silingagad si Kristal, ha? Nga handa ako magbulig bisan ano. Kag akong bahala, diri. Sige. Mabalik ako dito. Dire na lang kamo. Oh, nakabati ka, Ma'am Rosa. Luwas na si Kristal kag ang bata. Apang nga masubo siya. Ay, nga hindi siya malipayon. Ay, makadto ako sa iya. Masunod ako kay Gilbert. Masulod ako. Luyag ko nga makita ang akon apo. At... Nanay Rosa? Uy, anak. Kamusta ka na, Kristal? Kagang akon apo. Sa diin siya. Nakita ko siya kay nanay. Anti siya nga kinkuha sa akon. Katahom sang iya mga mata. Nalipay gid ako, nay. Uy,
Joy, aboy na gusto ko ga itawag mo sa iya. O kung Joyce, ay, tawgo naton siya nga Joy. Ay, Kristal. Nanay Rosa, nalipay gid ako, nay. Ang laom ko, matabo lang ini sa damgo. Apang amo ining kamatuoran, nay. Kamatuoran. Oy, hindi ka anay maghambal sang tuman, anak. Kulata nga magbaskog ka. Napudlayan ka niya ako maghambal, Nanay Rosa. O sige, magpahuway ka anay ha. Buligan ko anay dito si Susan sa paghanda sang pagkaon. Dari lang anay ako sa gwa. Matindog ako diri sang makadali. Gilbert, wala ka balang malipay? Nga wala ka malipay? Nga wala ka nagasugilanon parte sa aton anak? Nga wala siya ginhatag sa akon? Agod nga makugos ko siya? May malain ba lang nga natabo, Gilbert? May malain ba lang nga natabo sa aton anak? Anong natabo, Gilbert? Sugiri ako! Sugiri ako, Gilbert! Kristal. Ang akong anak. Inhatag sang mahal nga Diyos. Kaginkuha niya. Ano? Hindi! Hindi matuhodin na! Hindi matuhodin na, Gilbert! Kristal. Makaluluoy man si Day Kristal, no? Saan niya mabaton iniman? Basi bala ko nanong matabo sa iya. Kadamo pa naman sa ginahandom niya sa bata ngayon na. Ma'am Rosa, wala gid bala kita sang mahimo. Ay, wala na gid, Susan. Nagsiling si Gilbert. Nga halin sang una. Wala na gid sang paglaom nga mabuhi pa ang bata gato. Wala na gid. Matulugan kay Cardo. Ginulat ko pa siya nga matulugan eh. Ano ay hanang natabo? Dasigon ko pagid ang pagdalagan ah. Ba? May masugata ako nga tawo. Marigold! Kapitan? Saan din ka makadto, ha? Nakita ko nga masanag ang tanang nga suga sa balay na Day Kristal. Ano ba lang natabo? Nagbata na bala si Kristal? Oo, nagbata na siya. Anong bata niya? Babaye. Maayo? Ay, katawam sa tong ginhimo ko nga bayo para sa iya. Mayo gani kay nasugata ko ikaw. Makadto man kuntani ako sa imo para sugiran ka sa natabo. Salamat, Kapitan, ha? Ay, sino pang tao dito? Ato dito si Carmen kag si Susan. Di niya gali si Cardo. Nagakatulog siya sa maghalin ako, Kapitan. Gani, kalitan ko nga magkadto sa balay na Day Kristal. Marigold, ipahibalo ko lang sa imo nga patay na ang anak ni Kristal. Ano?
Malahog ka bala, Kapitan? Hindi dapat lahogan ang butangay na. Apang patay ng bata. Nabuhi lang siya sa pila ka oras. Kag subong ato, ginaatipanan ni Carmen. Ginpasuksok niya ang imo ginhimo nga bayo. Makaluluoy man si Kristal. Makaluluoy man siya. Nabatsyagan kong kalisod niya, Kapitan. Nasugid na ini sa akon. Ang kabuhi ni Kristal ang ginhingagaw agod nga maluwas. Nabatsyagan ko ang kabugat sa problema niya nga ginadala subong. Nahangpan ko ina. Makaluluoy man si Kristal. Makaluluoy man ang abyan ko. Ginapabayaan sila. Kag wala ginaatipan. Kag nagadako sila. Nga wala sang tsansa sa kabuhi. Apang ako, palanggaon kong akon anak. Kag ihatag ko sa iya ang tanan. Ang tanan ko nga mahimo para sa iya, nay. Apang wala ko kintugtan nga mangin akon siya. Amo inang pagbuot sang Diyos, Kristal. Kag nagapati ako. Ga si Joy, malipayo na sa iya na hamtangan. Hindi ako magpati si nanay. Nga ang kinahanglan pang matawo siya. Nga kinahanglan pang matawo siya. Kung hindi man ang pwede nga mapabilin siya nga buhi. Nga kinahanglan pang mapatay siya. Hindi makapaayo para sa isa ka bata. Nga matawo siya kag mapatay. Samtang kinahanglan niya nga mabuhi. Kag palanggaon ko siya, nay. Kag sa ano ka nakahibalo nga pagbuot na sang Diyos. Hindi ay han. Ginbalabagan sang puwersa sang kalain ang pagbuot sang Diyos. Hindi ako magpate nga amoy nang natabo, nay. Oy, Kristal, hindi ka maghambal sinha. Hindi ka pa makahangop. Apang kinahanglan nga magpati kita. Mapati kita para sa ikaayos ang tanan. Nakahibalo ako nga hindi ka pa magpati sinasubong. Apag magpakaisog ka para na lang kay Gilbert. Nabala na gid siya sa imo, anak. Wala ka gihapon mag-ayo. Nakahibalo ako. Nakaugalingon ko lang ginapanumdum ko. Palangga ko man si Gilbert. Kag luyag ko nga mabuhi para sa iya, nay. Apang nabatsyagan ko. Nga nalubong ang katunga ko nga lawas dito sa jutay nga lulubngan. Kag nasakitan ako. Nasakitan ako kag nahadlok ako. Nga mabuhi, nay. Ay, anak, sa pila ka adlaw, hindi ka na makabatsyag sang amo sina kasakit. Nabatsyagan ko man ina. Apag palangga ka na amon tanan. Si Kapitan Aurelio, nagkanto diri agud mamangkot sang kahimtangan mo. Si Marigold, nagkanto sa lulubngan sang imo anak. Kag si Carmen, ara sa kusina. Kag nagabulik sa pagluto sang pagkaon nga maluyagan mo. Kag wala man ina maluyagi ni Susan. Suno sa iya, mas maayo siya magluto sang sa kay Carmen. Nakahibalo man ako nga palangga ako sang tanan. Kag ginapasalamatan ko ginina. Ayhan. Kan mabuhinan lang sang jutay ining kasakit nga ginabatsyag ko. Mahimulat ako nga mabuhi liwat.
Dalipay ako nga nakaabot ka na diri sa akon puloy-an, Kristal. Luyag ni Gilbert nga makahaklo ako sang hangin, Kapitan. Apang madamo diri sang yabuok. Wala sang kaso Wala sang kaso ang yabok. Nagsiling si Gilbert nga sa open air ako mapungko. Diri ko no ako mahulat sa iya kay may kadtuan siya nga mga pasyente niya. Gusto mo ba lang kaupod ako o kung gusto mo nga mag-isahanon? Kung ikaw mangin kaupod ko, pasulabihon ko nga may kaupod ako, Kapitan. Dali ka. May nahibalaan ako nga pungkuan naton. Dito, makita mo ang kabugusan sang dagat. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Kristal. Ginsulat kag sa direksyon. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice